Bungtod, DJ KRT on the mix. Barangay Granada represent Sitio Piagao, Dos Carles, Iloilo. Handa na ba kamo mag-sayaw? 1, 2, 3, let's go! Halin sa bungtod, asta sa Piagao dos. Ang subong, pwerteng, lakas boss. Sa Barangay Granada, Tanan, nagatipon. Sa tunog sang disco, kita mag-upod subong. Kapot sa hawak, ihogay ang tiil. Wala sang prahuay, sige lang ang thrill. Tanan nga kasiman mag-hugyaw, kita Piagao dos. Iba't tinasaya, agi-agi. Sayaw na sa Piagao dos. Disco remix ni DJ KRT. Wala sang tapos, Granada, Carles. Ikaw ay ang kamot, ang kasadya, subong. Wasang limito, takot. Bomba, bomba, Piagao dos rhythm. Tanan nga tao maguyok, subong. Sino ang halisang Granada, Piagao dos? Sino ang DJ sang banwa, DJ KRT? Sige pa, ayaw pagpaway. Kasadya sang kales, pwerteng haniliyay. Ibay ang kamot, jump, jump, jump. Dagat man o duta, ang kasadya arena. Manggad sang Carles, sa porsyon sang Granada. Piagao to sikat sa tanan, sa tutok sang remix, sige ang bayhilehan. Agi-agi, sadaw na sa Piagao dos. Disco remix, si DJ KRT. Wala sang tapos, Granada, Carles. Ikaw ay ang kamot, ang kaladya, subong. Wala sang limit o takot. DJ KRT, Sitio Piagao dos, Brgy, Granada, Carles, Iloilo. Salamat sa tanan niya, kasi manwa. Keep the beat moving, we mix out.